sana tinuig na mga ka-aksyon, welcome once again sa atong diri nga pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan, Numero 1, karon nga adlaw, ano kita nga adlaw subong, Martes, Hulyo 28, no? July 28 ita. Sige, July 28, karon nga adlaw. Kay good morning Duran sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, mga kababayan ko ni dito sa Siyudad Sambago, no? Sa kay Jocelyn Arecevita Olac, good morning man, mga top fan natin ini sila. Bia Jonathan, mayong agaman. Sa kay Irene Rihon Di Maraye, good morning man sa imo sini Irene, no? Sa iba naton dira nga mga Facebook followers, no? Natamat na para nga sa during this time nga naga commercial break kita, pwede kita makapulo pa namyaw sa inyo dira, no? Sa kay Suset Lumeda, no? Sa akon diri Suset Lumeda, sa mga taga-bago man ni classmate ko ni actually, no? Sa kay Jinky Cabiles, good morning and God bless man. Sa kay Noy, abi ko na Noy. Noy. Abi mo ka Noy. Good morning, Aksyon Dorel. Yes, Aksyon Boy. Good morning. Kag sa aton yung mga ka-aksyon. Anyway, din ka na dampi, Aksyon Boy. Kay Noy. Kay Noy. Yes. Kag sa akong tita Hana Gacho Peruelo, ara siya, Aksyon Boy. Good morning. Dara sa may Bago City. Kay si ninyo Buginaw, aga pa nagbugtaw. Good morning, Nins. Good morning. Siya sa buong duty? Hindi man. Aga lang. I think, sila subong do ka full force sila subong. Full force, Kayang tanan ayos to kay tanan empleyado sa Aksyon Radio. Sugaton gid Aksyon Sugaton, Boy. waya na ginapasakay sa public transpo. Public transpo, no? Yes. Kaya Chinchan, man siya, good morning. Jenly Cabiles, mayong aga. Si Lines PJV, morning Aksyon Boy and Aksyon Dorel. Si Jury Yumi San, good morning man. And sa tanan nga mga OFWs, bala nato Aksyon Boy, nga nagaupod sa aton subong nga aga. Kag hindi gid madula pag Aksyon Boy, si Vanessa M. Mayo. Present gini siya always, ara na siya. Siling niya, Ambot ko trabi ko oras sa ila to ni Ma'am Vanessa Mayo. Sabi niya, hello, Aksyon Radio Bacolod. Good Monday afternoon. Sa ila to. To you, Aksyon Boy and your team. Your team is Dorel. Char, thank you. Paano, gidya? Want to greet my classmate ko, no? Luisa Bandiola. Winter sa Australia. Siya, Aksyon Boy. Ang iya classmate nga si Luisa Bandiola. She's listening right now. Good day. God bless. Watching live from Minnesota. Love you guys. We love you. Yes. Ernesta Rodillas. Good morning, sir. Romeo Baroba Jr. Good morning. Jessie Sorita. Chona Lumangyaw. Helen Cuesna. Natividad Pagunsan. Good morning. Irene De Mayre. Good morning. Liwat Aksyon Radio. Patamyaw sa akon Papa Edwin Rihon. Kag Mama Neneng. Kag sa akon mga kiddos. Salamat. Okay. Good morning sa inyo dira. Kay Olive Pilaro Sosa. Good morning sa inyo tanan. Kapamati kadagabi. Thank you. Good from Canada. Tigabi naman sa Canada. Yes. Hindi, kadagabi siya ako nagapamati. Kita na ba? Okay. Kami na. Okay na. Okay na. Sige. Standby na sa ating mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Dismayado si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa kaundan sa State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Action Firing Line, ginlaragway ni Gamboa nga pareho lamang nag-report ang Presidente sang mga accomplishments ng kada ahensya sa pungsod apang wala sang komprehensibong atikang bilang plano para sa pagpugong sa pagsaka sa COVID-19. Dugang pa ni Gamboa, illegal drugs lamang sa gyapon ang unod sa zona sang Presidente kag wala sang signifikante nga makuha ang publiko. 3 out of 10 ang score ni Gamboa sa zona sang Presidente. Wala sang bag-o sa mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalimang State of the Nation Address o Consona. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Areneo Longinos ang Bayan Negros
nga failure ang kaundan sang zona sang presidente bangod wala sang komprehensibo nga plano ang sa health crisis nga ginapatubang sang Pilipinas nga natugas sang COVID-19. Sulo kay Longgino sa baylo nga health personnel, militar kag PNP ang gindeploy sa administrasyon sa mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Dugang pa rin Longgino wala man lang natagan pagtamod sang presidente ang issue sa human rights. Ginpahayag naman ni Vice Mayor El Cid Familiaran nga wala pa sang desisyon ng gobyerno nasyonal nga ipaidalom ang syudad sa Enhanced Community Quarantine kung ECQ. Sunod kay Familiaran nga chair sa Bacolod Interagency Task Force, iya ginakabig nga fake news ang mga nagalaptang nga impormasyon labi na sa social media nga mapaidalom sa ECQ ang syudad sa Bacolod umpisa sa Agosto 1. Dunga pa ni Familiaran sa kada 15 o kung katapusan nga adlaw sa bulan nagapalayag ang Malacañang angot sa patuman nga quarantine mode sa kada lugar sa pungsod. Sunod pa sa Vice Alcalde, bisan sila nga mga opisyal ang wala nakahibalo kung ano ang mga estado sa syudad sa Agosto 1. Para kay Familiaran, understandable kung mahangkwan nila nga proteksyonan sa LGU ang ilang mga pumuluyo kasunod sang mando ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga pagpasira sang borders matapos ang sulat sang grupo sa mga doktor kay Presidente Rodrigo Duterte nga nag-apilar sang duha ka semana nga ECQ sa syudad. Apan sunod kay Familiaran, mayara man sang kapin 4 ka mga tawo nga taga-isla Sampanay nga nagakadto sa probinsya nga nagapositibo man sa virus. Ang siyudad sa Bacolod tubtob kahapon nga adlaw Hulyo 27, ang may 149 ka COVID-19 cases, 52 diri ang recovered cases, 88 ang active cases kag 4 ang napatay. Napulo ka mga puloyan. Speculations na fake na. Okay. Even kami wala kabalo kung anong ato niya status or classification, kung ano kita nga Q or quarantine. Si Vice Mayor El Cid Familiaran. Napulo ka mga puloyan sa 4 ka separado nga lugar sa Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod ang gin-sealed off matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estefania ang 4 nga nagpositibo ang mga empleyado sang Office of the Senior Citizen Affairs sa close contact sa utility workers sang GSO nga nagpositibo sa virus. Sulo kay Tingson, 3 sa mga lugar sa nagpositibo ang yara sa subdivision, lakip na sa Greensville 1, Cityville, Villa Estefania kag Purok Villamar. Dugang Balitingson, dutay lamang nga pamalay ang gin-sealed off kasunod nga kalabanan sumaini ang gated kag yara sa subdivision. Ang mga nagpositibo ang nakuha na sang syudad kag ginsaylo sa quarantine facility sang syudad samtang padayon ang contact tracing sang otoridad. Apat na po nagpa-CPD, connected na to Japon sa naglubrablas in DC. Okay. So, close contact ni sang GSO, tong utility worker. Oo, kag-uska sa uska wala, senior office na. Aging kuha na to yan sang gikuha na to sang Darmo, facilities na. Kabahin sa nga pahayag ni Kapitan Jerry Tingson. Nagapangatubang karon sa patong-patong nga kaso si Emilio Salvador, 38 anyos, pumuluyo sa barangay Punta Salong, Banwasang Manapla, matapos aksidente na bungguan ang 5 ka mga pamatanon pasado alas 8 ng gabi Domingo sa barangay Kaliban, Banwasang Murcia. Ang mga biktima mo santay Mark Lawrence Guansing, 17 anyos, Shelmar Javier, 18, Justin Maderada, 16, John Ryan Cruz, 17, kag Carlo James Lopez, 23 anyos, lunsay pumuluyo sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Staff Sergeant Jetson Quizon, ginamaneho ni Salvador niya Suzuki Carry halin sa barangay Santa Rosa, padulong sa Bacolod, nga direksyon sa aksidente na bungguan ang mabiktima sa gwa sang Batsuyan ni Esmeralda Lopez kag nadala sa pang 2 ka masalakyan nga nagaparking sa kilid sang dalan. Sa among nga insidente, giningagaw padala sa ospital ang mga biktima sa Bacolod Adventist Medical Center, apang dead on arrival na si Guansing. Napatay samtang inabulong sa ospital, Sanday Javier kag Maderada matapos nakaangkon sang maluba nga kapilasan. Ang ining driver karon ditinido sa Murcia PNP. Nagpangayo sang pasaylo si Emilio Salvador matapos nabaluan nga napatay ang 3 sa 5 ka mga biktima sa aksidente sadtong Domingo sa gabi sa barangay proper sang Kaliban, Banwasang Murcia. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginako ni Salvador nga nakainom ini samtang gadala sang salakyan halin sa barangay Santa Rosa pauli na kontani sa Banwasang Manapla. Ginako man ni Salvador nga may kadasigon ang pagpadalagan sa iya salakyan kag wala madeparahan ang kurbada nga bahin sa highway rason nga nagrikta ini sa tindahan ka aksidente nga nabungguan ang mga biktima kag ang 2 pa ka mga salakyan nga yara lamang sa kilid sang dalan.
Nagsungka naman sa Commission on Human Rights Negros Occidental ang suspect sa pagpangluthang sa naligid nga Sabado sa Purok BM, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Romeo Valdivaronas sa CHR Negros Occidental, personal nga nagsungka sa CHR si Thomas Lovino kahapon sang hapon. Nagpadulong gilayon sa Hall of Justice si Baldovino, pud si Lovino, kagama kapulisan sa Police Station 6. Sunod naman kay Police Station 6 Commander Police Captain Elmer Bonilla, si Lovino ang gindala sa Hall of Justice agud makuhaan sa kaugalingon nga abogado, kagilayon man dalon sa Police Station 6. Karon nga adlaw Martes natalana nga ipasaka ang kaso nga double murder batok sa kay Lovino. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado isa ka construction worker sa buy-bust operation sa Purok Malipayon, Barangay Zone 14, Siyudad sang Talisay. Ang suspect ang ginkilala kay Charlie Diluvio, 55 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakumpiskar sa poder ni Diluvio ang balor 20,400 nga ginapatihan shabu, 500 pesos nga buy-bust money, kag 900 pesos nga benta. Ang suspect ang preso na sa custodial facility sa Talisay PNP, kaya mga items ipaidalong pa sa laboratory examination. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa Presidente Duterte ginapilar sa China nga hatagan prioridad ang Pilipinas sa tiyon nga maging available na ang COVID-19 vaccine. Samtang mga telcos ginpandaman ni Presidente Duterte nga i-improve ang ila sining serbisyo antes ang bulan sang Disyembre. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang Okay, good morning liwat Action Boy kag sa aton nga mga anyway, magapadayon kita sa pag-greet sa Action Boy sa sa tanan nga nagaupod sa aton subong nga aga. Si Jordan Tabosares sa Action Doors, good morning. Kag kay Cherry Apio Exanes. Good morning. Say good morning. Kaya di na ko to kay Noel, kanina Noel ka na? Noel Zulieta. Yes. Noel Zulieta, patamyaw ko no from Riyadh, Saudi Arabia. Action Boy na, correct. Kay Susan Agapito, good morning. Kay Je Santa Ana, Good morning, Action Radio. Ga pamati di subong si Dudu or Dudu or Dudu. Dudu. No? Para man. Dudu. Basta si Dudu. Kag si Meso Medici. Pa-shout out be. Shout out! Char. Je Santa Ana. May kilala mo kung Santa Ana? Si Glenn Santa Ana. Lain man na ya. Okay. Kay Aiza Gulmatico, good morning. Kay Stewart Libuon Tan, morning always monitor sa Punta Taytay. Kaya, ano naman, because maybe,
Because maybe. Because maybe, ni Goro. Good morning, Action Radio, Bacolod. Gabi nga mga... Kapeta. Sige, may lang na pagpangape. Hambal ni Vanessa Emayo, Action Boy, 5:07. Kasi mong 5:10. Base 5:18. 5:18. Base. Kaya mo na, isunod mo na daw sa time mo sa sa minutes. Sige. 5:18. Marcy Rombines Junio, good morning man, classmate. Kay Edward Garcia, RJ Mira, good morning, Action Boy, Action Dorel. Mga friendly... listener ni Goro ay, Sang Robinson. Okay. Sige Kaya Jonah Cledera, Galantaw, gid siya bala kuno sa imo, Action Boy. Si Jonah. Kay Kakakulot Pusay. Grabe nga ngalan mo. Good morning, Kak. Keep safe everyone. Wave Thunder. Grabe ang mamaton yung mga... Wave Thunder. Si Wave Thunder. Good morning, Action Dorel. Hi to Mariano Villarmino of Victoria City from your fans in Tanduay. Ay... Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Kay Alex Fuentes, good morning sa inyo. Good morning man. Kay Freelin o Freilini. Tikar, good morning. Lani Trebal, watching live sa Kansilayan, Murcia. Dorita Fidel, good morning. Maria Abad, mayong aga. Girly. Ha? Maria Girly. Ay, Maria Girly Abad. Baka nagyabasa, kisa sa tungam. Si Girly na saya, classmate ko na. Classmate mo ni Gali. Sa Central Maaw sila yung Action Boy. Kay Joe Art Halandoni, good morning, Action Boy. And Doors from Art Spring Water here in Celine Homes. Okay. Kay Michael Joseph Helado, good morning, Action Boy. Kay Action Dorel, happy listening and watching sa tanan ko na Action Boy. Stay healthy and stay safe, everyone. Kaya... Maria Len... Hindi, si Tingin. Good morning, dress sa inyo. Kaya Kagawad Melchor Baroka Rumbines. Good morning, Sir Boy, kag Ma'am Dorel, kag sa upod. Kuman, si Kagawad Susan Guanzon, kag sa ila kapitan ko na Action Boy. Si Kapitan Leticia Estrao. Okay. Ano na siya ni Mayor Estrao man? Parente ni siguro ni Mayor Estrao. Si Suzette Santander, amo siyang teacher ni si Ma'am Suzette Santander. Good morning, Action Team, greetings to all families ko, especially kay Vanessa Mayo sang Minnesota, USA. Erwin Gonzalez, good morning, dra sa Maaw. Gracia Horvidalia, mayong agaman. Dula ko naton audio. Anyway, basta sa liwat, basta nag-endorse kami sa product. May nakabutan na nga this portion of the program is muted. Kaya gina-mute na siya. Kaya hindi siya pwede mabatian sa Facebook. Thank you. Next, wala sound. Yes, amo na siya nagakadula amon audio. Kay Desiree Cahudo, good morning. Kay Tita Gamay, Noblezada, pamati man. Hi, Tita Gamay. Kay Joel Jimenea, good morning. Cityville, Estefania, stay safe. Kay Migo na kuno si Vicente Istamar, maayong aga sa San Enrique. Kay Marcos Sabilio. Kay Beth Dumangan, good morning. Wilma Galanaga Descatamiento. Mayong gabi, I'm watching Destacamento. Miento saya. Nagapamati siya Connection Boys sa KSA. Sige, tatlo, hingagaw. Ninita yes. Emmy Dulito, good morning. Walter Libosado, kay Lance Alamon, kay Marcinda, Jonah Garcia, Cory Bidaha, tanan-tanan ka pamati sa atin. Ben Duran, good morning. Sige, stand by na kita sa aton mga balita nasyonal. Pamati ang namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa
tuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Kag sa ato naman mga ka-aksyon na kay balo ka mabalangan sa sininga panahon, importante ka na ikaayong lang. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, kumpiyansa si Presidente Rodrigo Duterte nga malapit na nga mangin available ang COVID-19 vaccine. Sa State of the Nation Address o konsona, ginpasiguro sang Presidente nga sa tion nga mangin available ng vaccine, wala sang pungsod nga hindi maka-avail sini. Doon pa sang Presidente, hindi dapat magkangawa sa piyak nga wala sang ginapili ang virus tungod sigurado nga malapit na nga madiskubre ang bakuna. Samtang nagigbulog naman sa kasubo sang pamilya sang nadulaan nga mga himata bangod sa COVID-19 na si Presidente Duterte. Ginapilar ni Presidente Rodrigo Duterte kay Chinese President Xi Jinping nga iprioridad ang Pilipinas sa tion nga mga available na ang COVID-19 vaccine. Sa State of the Nation Address, ang Presidente ginpahayag nga 4 ka adlaw ang nagligad sa ginhimo niya ang nasambit nga pangabay sa Presidente sa China. Wala naman naghatag pa sa dugang detalye ang Presidente angot sa ilang ginistoryahan ni Xi Jinping. Una din nagpromisa ang China nga prioridad ang Pilipinas nga maka-access ang vaccine sa tion nga available na. Samtang na negatibo sa COVID-19 ang tanan nga senador nga ginimbitahan para personal nga mapamatian ang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga senador ginalakipanan kay Senate President Vicente Soto III, Senators Pia Cayetano, Ronald De La Rosa, Christopher Go, Ramon Bong Revilla Jr., kag Francis Tolentino. Ang anong ka mga senador ginpaidalom sa RT-PCR test antes ginpanugutan nga makasulod sa batasang pambansa complex sa syudad sang Quezon. Ang testing kabayan sa safety protocols nga ginpatuman sa otoridad agud mas siguro ang safety sang presidente. Gindepensahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang health response ng gobyerno batok sa COVID-19 kag ginpahayag nga iya ginaprioridad ang pagsalbar sa kabuhi sa baylo nga sa pakon ang managapakamalaot angot sa lockdown nga ginapatuman sa Pilipinas nga ginakabig pinakamalawig sa bugos nga kalibutan apan napaslawan nga mapunggan ang pagdamo sa kaso matapos nga padayon nga nagasaka ang positibo nga kaso. Sa State of the Nation Address ang Presidente ginpahayag sang Presidente nga mayara na sang 93 ka credit nga laboratorio o kung accredited laboratory nationwide kag target nga makapatigayon sang test tubtob 1.4 milyones sa katapusan sa Hulyo. Nagpasalamat naman ang Presidente sa tanang nga local government units kag mga miyembro sa Interagency Task Force kag National Task Force Against COVID-19 para sa ilang nga serbisyo. Ginpahayag naman sang grupo sa mga nagaprotesta nga ginapangunahan sang non-government organization nga Dakila nga matuod nga State of the Nation Address o konsona wala ginapatigayon sa Malacañang ukon sa Kamara. Pila ka oras antes ang sona, nagtipo ng mga nagprotesta, physically kag online, agud pa kamalauton ang pila ka issue labi na ang pagpasar sang anti-terror law. Extrajudicial killings, ang damlag lang, pagpasira sang ABS-CBN kag iban pa. Ginsunod naman sa mga nagaprotesta physically ang mga safety protocols, batok sa COVID-19, ilabi na ang social distancing. Sa dugang nga balita nasyonal, ginpaandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang local telecommunication companies nga i-improve ang ilang serbisyo antes ang bulan sang Desyembre, subong nga tuig tungod posible nga ang ila lisensya kag frequencies ang i-revoke. Sa side note sa ikalimang State of the Nation Address, ginpahayag sang Presidente ang gobyerno magagamit sang frequencies para sa distance education program para sa public schools nga hindi makapatigayon sang face-to-face classes bangod sa COVID-19 pandemic. Nagpabutsyag sang pagkadismayang Presidente angot sa ginalagar, less than ideal nga serbisyo nga ginahatag sang local telcos kag nagpandam sa ilang nga igasaylo sa telephone service kag i-expropriate ang ilang frequencies kung makaigo pa sa iya 2 ka tuig na biling nga termino nga magatapos sa 2022. Ang ginatumod sang Presidente among Smart Communication kag Globe Telecom. Ginakusahan naman ni Presidente Rodrigo Duterte si Senator Franklin Dulon nga ginadepensahan ang mga Lopezes. Sunod sa Presidente, klaro nga ginapanindugan ni Dulon nga hindi mga oligarchs ang mga Lopezes.
Sa State of the Nation address, sang presidente gintumod sining arogante nga palayag ni Dulong nga mga oligarchs hindi kinahanglan nga manggaranon. Palayag pa sang presidente nga malain pa tungod ginangot sang senador ang anti-dynasty system sang oligarchy kang tupiko among duwa niya kakabataan. Duwang pa ni Duterte, dismayado ini tungod ang pungsod nagatutok sa pagtinguha nga matap na ang COVID-19 apang mayara sa nagakuha sini nga kayunan para sa personal nga interes kag isa dire si Senator Drilon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa ato naman Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.